1,500 ka mga medical frontliners kagang iban gikan sa pribado nga sektor ang nabakunahan na subong nga adlaw. Isa sa nabakunahan subong nga adlaw among 52 anyos nga si Romeo Barido nga nagatrabaho bilang isa ka hotel maintenance. Wala ini nagpangduha-duha nga magpabakuna bangod para sa iya. Isa ini kapaagi nga maproteheran ang iya kaugalingon kag iya pamilya batok sa pagpamahog sang COVID-19. Mas maayo mabakunahan kay para safe naman ang sa magatubang sa mga guest. Sa nagaduha-duha da kinahanglan magwa na sila kag magpabakuna kay no mayo man hindi man sakit kay ambal nila kuno sakit. Kaangay man ni Barido, ang 39 anyos nga si Irma Hinojales ang nagpabakuna man. Apang antes pa ini mabakunahan, nagtaas ang iya blood pressure. Sang nagtawhay ng iya pamatsyag, gilayon man ini nga nagpabakuna. Bangod na intindihan sini ang importansya sang bakuna, ilabi na sa iya trabaho sa Iloilo City Health Office. Tama gid ka importante kay everyday may gina-transact nga tawo sa amon. Need gid nga para sa prevention namon man kag para sa health man namon. Kadamaan sa nagpabakuna subong nga adlaw, amo ang mga medical frontliners kag ang iban gikan sa pribado nga sektor. No, naga-include ni sila sa mga medical frontliners nga wala pa na bakunahan previously. For example, ang mga naga-clinic, private clinics, physical therapists, no, mga sa lying-in, yung mga private na sectors. And at the same time, ang sa mga hotels nato nga naga-serve as quarantine facilities, ang ilang mga staff, gin pa man subong prioritize masubong naton. Sa subong nga vaccine rollout, nakabato ng syudad sang Iloilo sang 8,000 nga Sinovac vaccines gikan sa national government, kun sa diin 6,000 diri ang gintugtan nga pagagamiton. Nakabaton kita 8,000 vaccines no alin sa national government sa IATA. And gintugtan kita nga usaronta ang 6,000 sa 8,000 as first dose. And subong nga adlaw, ang target is 1,005. Kalabanan na subong nga adlaw, mga ang medical frontliners. So, ginatapos naton ang medical frontliners. Parang ang bilin nga 4,005, itungunta na sa aton nga mga immunocompromised senior citizens kang masugod naman kita sa economic frontliners. Nagapati ang alkalde nga maayo ang dalagan sang vaccine rollout sa syudad, bangod bastante ang numero sa mga health workers nga nagahatag sang ila serbisyo para diri. I think para sa akon do maayo aton nga vaccine rollout. Unlike before nga may fear kita nga kulangon kita sang mga tawo nga mapabakuna, ang aton subong daw ginakulang kita sang bakuna. And that is very good because it means that when the bulk of the vaccines come July, mahapos na gid ni sa aton. Apela sang alkalde sa mga pumuluyo nga magpa-pre-register agod mahapos ang pagpatigayon sang nagapadayon nga vaccine rollout sa syudad sang Iloilo. Divine Singh para sa Level Up Patrol. 3 ka mga reclamation area sa Iloilo City ang pagabuksan para sa public-private partnership. Isang barangay hinaktakan sa La Paz sa mga lugar nga pagapahamtangan sang reclamation project sa Iloilo City. Ang duha nahamtang sa Fort San Pedro area padulong sa Fishing Port Complex, kaghalin sa Fishing Port padulong sa distrito sang Arevalo. Bangod sang nagadamo nga struktura sa syudad, kulang na ang lugar para sa pagsulod sa mga bag-o nga negosyo. Sa listahan sang Office of the Building Official, may 1,037 ka mga application para sa construction activity halin Enero tubtob Abril sini nga tuig. 665 sa mga ini ang aprobado na. Ginapananaw ni Mayor Jerry Treñas, kinahanglan na dugangan ang lugar para sa nagkalain-lain nga sektor. Ang aton nga purpose nga makadugang kita sa duta para sa aton diri sa syudad. Very limited na gid ang duta diri sa syudad. That is the reason why we need more land for development para sa aton nga mga residential, commercial, iban pa nga mga recreational kag mga iban pa nga mga lugar. No? Nagapati ang alkalde, madamo sang benepisyo nga dala kung matigayon ang mga reclamation project.
First, ang mga negosyo nga makasulod dira, makahatag additional nga trabaho sa aton nga pumuluyo, no? Kadua, madugang na sa aton nga business taxes, makadugang man na sa aton realty taxes, no? And ang isa gid ya, ang boom nga makita na naton subong sa aton sa syudad because of the buildings which are rising in the city, ma-sustain ta ang momentum nga makita na naton. Ginpahibalo na sa alkalde ang PPP Center nga bukas para sa public-private partnership ang 3 ka mga reclamation area. Ang reclamation project ang isa lang sa madamo nga mga proyekto nga yara sa plano sang lokal nga panguluhan. We want Iloilo to be known first as a business-friendly city and one that is a city nga ang aton nga ginalagas excellence in everything, no, that we do. That's why kita mo ang aton nga mga daycare centers ginpatahom naton, ang aton schools ginapatahom naton, ang roads naton gina-improve ta, including the drainage, no. And we continue to improve the city through the beautification program. Handom sang alkalde nga mangin sustainable ang pag-uswag sang syudad sang Iloilo. We want Iloilo City to be sustainable. And that is why we are very thankful of all the projects sa national government, sa kay Senator Drilon, sa kay Congresswoman Jamjam, kay makita naton like the Esplanade, like the roads nga ginakayo, kadako gid bulig para man sa syudad naton. Nahibaluan na una na nga gimbuksan para sa public-private partnership ang duha ka mga merkado publiko sang syudad, ang Iloilo Terminal kag Central Market. Kalakip man diri ang Iloilo City Slaughterhouse. Padayon sa gihapon ini nga bukas para sa iban pa nga mga investor. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. SK sang Barangay Rizala, Pusur kag Mansaya ang nagpatigayon sa community pantry para sa mga kabataan. Kung sang una, mga ginikanan lang kag mga senior citizens ang masami benepisyaryo sa community pantry sa mga barangay, subong mayara man para sa mga kabataan. Inspirasyon sang sangguniang kabataan member nga si Carl Vincent Rizon sang Barangay Mansaya, Lapuz ang mga kabataan. Gani kaupod ang ilang mga barangay officials, sila ang naghugpong. Ang inspirasyon namon, siyempre, ang kabataan mismo kay balaman naton nga hindi lang kita nga mga teenager or mga katigulangan ang naapektuhan sa sini nga pandemya. So sila gid mismo nga amon inspirasyon nga biskan sa simple lang nga pagkaon, malipay man sila, makita mo man sila, mata nga happy gid sila kay kag nabusog gid. Thank you so much kay Mayor Gerald P. Treñas nga full support gid sa mga community pantry diri sa siyudad sa Iloilo. Thank you gid Mayor and God bless. Si Joy Jonathan Pescadera, SK Chairman sa Barangay Rizal, Lapuzur, nangin masako man sa pagpanagtag sang prutas kag iban pa nga pagkaon para sa mga kabataan. Ang amon niya inspiration sa community pantry for kids is, let me tell you honestly, actually, unexpected lang din siya nga nag-pop up ang community pantry for kids. Kaya originally, may nag-donate sa amon isang 8 boxes of fruits. So, ang namon, ang 8 boxes ngayon, dusobra, gini siya kung ihatag lang sa isa ka area. So, ang namon, ito nga unta siya, nga for the next week dapat may ara naman kita panghatag pangamana. So, nag-decide kami nga what if ang mga sobra subong ipanghatag nga natin sa mga bata. Kay, syempre, mga community pantry, mostly likely mga nanay lang, mga tigulang lang ang makabaton. So, nag-iisip namin, what if hatagan taman mga bata? Nagpasalamat man siya sa mga individual nga nagabulig kag nagahatag sang donasyon para sa ila community pantry for kids. Thank you so much, Gidya, from the bottom of our hearts. Akon, together with my SK Council, salamat, Gid, sa tanan nyo nga bulig. Actually, honestly speaking, ang siguro tanan makarelate ni nga ang isa ka mga ginaproblema man sa mga organizers ng community pantry is kung paano naman kita next nato nga panghatag, kung may maihatag pa bala kita next. So, amo ginang problem namon or ginapanumdum namon, pero because sa mga tao nga may mga hamili nga nagipusoon gid ya nga maghatag sang donations, kapasalamat gid kami kay because of you napatigayon namon ang amon community pantry, and because of you
naka-conduct na kami sa week 2 sa amon community pantry and ano namon nga magapadayon pag ini siya kag tani hindi ka mo magsawa nga magbulig kay sa gamay naton nga bulig dako ng impact sina. So sa gamay naton nga bayanihan damo-damo na ang mabuligan naton, damo-damo na nga pamilya ang matagaan naton sa gamay naton nga bulig. Tuma naman ang kalipay sa mga pamatanon sa ilan na baton nga pagkaon. Salamat kay natagaan ko apa kag orange. Salamat kay gintagaan ko sang iske apple. Nasagaan gid ko ang tagaan ko nila ako. Happy ko gintagaan ko nila ka apple. Salamat gid nabusog gid kami sa pagkaon. Salamat gid pagkatagsaman nga pagkaon nabusog man kami. Salamat gid. Padayon sa gihapon ang pag-abot sang bulig gikan sa lokal nga pamunuan kag sa iban pa nga mga pribado nga sektor. Kahapon nga adlaw, nagdonar ang Iloilo City Government kaupod ang Santa Maria Parish Church sang Tinapay sa Barangay Kalahunan, Mandurriao. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.